Sa sining ika-53 nga kapistahan, sang mahal nga patron sang aton simbahan, mangayo ako sang katahuran, malipayon nga fiesta, maayong adlaw sa tanan. Santa Catalina amon pinalangga nga patrona, natawo sa pagano nga duog nga isa ka prinsesa. Ang halangdon nga gobernador sang Alexandria nga si Constus amo ang amay niya. Bisan pa man sa edad nga lamharon, sa pagtuon ginhalad ang iya kaugalingon. Nangan Kristiyano tungod sa isa ka palananawon, ang bata nga si Jesus upod si Maria nga ilwi naton. Santa Catalina laragway nga matahong, kabay sa mga kababaihan ikaw sundon, sa pagdawat sang misyon nga maisugon, sa adlaw nga tanan kami magpadayon. Santa Catalina wala sing kaangay, ang kapintas sang emperador imo ginsaway, sa mga argumento ng madaugon kanunay, sa maayo nga pamulong nangin Kristiyano ang imo mga kaaway. Sa isa ka pagpakasakit nga terible ikaw ginpaidalon, apang ang grasya sang langit sa imo nangin paglaom. Ginbisita ka ni Kristo agud magmaisugon, korona sing walay katapusan nga himaya imo maangkon. Sang ang mga kaaway wala nagmadaugon, paagi sa kasal ikaw kuntani kabigon. Apang ang imo bug-os nga kaugalingon, ikonsagrar mo kay Kristo bilang esposo nga isahanon. Ikaw ginkondinar ni Maxentius nga emperador, sa isa katunukon nga ruweda buot ikaw patyon. Ulo mo nang inbayad, isang naguba ini sa imo pagtando, gani ikaw mismo ang nagsiling nga umpisa na ang pag-utod. Santa Catalina, salamat sa mga grasya, ang imo kabuhi kuntani sa amon mangingiya, kamatayon ang naangkon imbis nga hustisya, katas ang nag-ilig indi dugo nga mapula. Ikaw ako kitang tanan dapat magpamalandong, sa kabuhi sang aton mahal nga patron. Sa mga problema pagsulay kita magmaisugon, agud matuman ang ginhatag sa aton nga misyon. Misyon nga ginhatag sang Dios sa aton, sa adlaw nga tanan aton dumdumon. Hugot nga pagtuo, pagsalig sa tanan gigayon, buligan kita sa amay nga makagagahom. Santa Catalina, ikaw ang dalangpan. Sa mga eskolar, magtutudlo kag mga kadalagahan. Kabay nga sa imo pangamuyo, kami tabangan. Makabot ang misyon nga may kaisog kag kaalam. Bulahan ang katawhan nga imo ginalagaran. Sang imo kabuhi kami ginhalaran. Kabay nga imo kami panabangan, nga mabag-o ang malain nga pamatasan. Ang Kristohanon nga pagtuo nga sa imo sulundon, sa adlaw nga tanan amon pagadumdumon. Buligan mo kami nga magmadaugon, mapatigbabaw ang pagtuo, abre nga tagipusoon. Ining halad akon na pagatapuson, kay Santa Catalina nga maalam pagmatahon. Kabay nga kita man sa kanunay magmaisugon, kasubong sang iya pagdawat sang misyon. Adios, adios sa inyo nga tanan. Adios, adios Santa Catalina nga bulahan. Sa imo pangaliya kami sang Dios ubayan, sa amon pagkinabuhi diri sa kalibutan. Santa Catalina de Alexandria, igampo mo kami